Mga kamaton, ngayong hapon mga kamaton, ari kami subong sa distrito sang district sing Lapas. Ari subong ang Lapas Church. Kamaton, ari kami subong ni Mrs. Maton sa Plaza Lapas. So ari gali mga kamaton yung ano, yung San Umulong. Doon makita mo. Ari diri sa distrito sing Lapas mga kamaton. Mga kamaton, ngayong hapon mga kamaton, ari kami subong sa distrito sang district sing Lapas. So mga kamaton, abot ko subong si Mrs. Maton, ari kami subong sa Plaza Lapas. Kay pakita ko sa inyo kung may ano ang may-ari diri sa district sing Lapas. Ari subong ang Lapas Church. So mga kamaton, napaka-historical ito mga kamaton, yung yung Lapas Church. Punta tayo mga kamaton kung ano pa yung ipakita ng distrito Lapas sa atin mga kamaton. Kamaton, nari kami subong ni Mrs. Maton sa Plaza Lapas. Kapag ganito mo dis Lapas, gusto nyo magpamasyar, pwede ka mo diri ka hampang singkwan Tines. So mga kamaton, no, may nagahampang sa Tines. So ari diri sa sulod singkwan sing Plaza Lapas. Di makita nyo mga kamaton, yari gali ang distrito sing Lapas sing Tines Court. Pwede ka di ka hampang anytime gali mga kamaton. So kadto naman ta sa piyak nga side sing Plaza Lapas mga kamaton. Mga kamaton, ari subong si Mrs. sa sulod sing Plaza Lapas. Ari gid diri sa subong nagalagaw-lagaw lang si Mrs. Maton. So sa tupad yan amo na yung nambal ko ka ginang Tines Court. Ara mga kamaton ni Tines Court. So si Mrs. Maton ari diri. So Mrs. Maton, baka tadi. One eternity later. Naman kami di kamaton, no? Urbana Street naman ini, distrito sing Lapas mga kamaton. Ari ang Cristina Colonnade mga kamaton. So makikita mo mga kamaton, ha, yung tako sing Cristina Colonnade dito diri sa Urbana Lapas. So mga kamaton, makita mo yung isang hotel diri, oh. Amo na yung ginatawag nga Grande Hotel. Pakata taas katama gali mga kamaton, may ari gali diri sa distrito sa yung Lapas ang kwan. Dito sa Lapas sa Urbana Street yung kwan Grande Hotel. So mga kamaton, makita mo naman sa tupad ya Lapas Market. Yun mga kamaton, Lapas Public Market. Pero ginakayo ni subong mga kamaton. Makikita mo kamaton nga ginakayo arang Lapas Lake Shop mga kamaton. Yun. Sabi na po gali sing di sa no mall diri sa Luna Lapas district sing Lapas mga kamaton yun, no. Isa no capital. So dito naman kita sa piyak nga area sing Lapas district mga kamaton. Kung may ano pa ang may-ari diri sa Lapas district,